sa liwat din na welcome din natin ang ating mga choice clerks, ang ating mga assistant clerks for AZMS, kagasubang mga ating mga choice officers, mga kauturan, nga nagatambong din subong sa ato niya seminar sa clerk guide. Kag sa sining tion, importante gid nga ato ni siya matunan ang ining suheto o kung ining topiko bangod nag-involve ini siya sa aton nga ginatawag nga pag-dumdum, paghibalo, pag-review, subong man ang aton nga pag-tuon kabahin sa ginatawag nga AZMS o kon Adventist Church Management System, no? Amoy ni ang masamina na ako niya ginahambal sa inyo nga isa gid ka chapter ang aton nga pagtuon party sa AZMS kag bali diri tun-an naton ang pipila ka importante nga mga bagay na nanungod sa AZMS kag karon sa katapusan. Bali, i-demo naton kung paano naton na i-operate ang aton niya o kung i-access kag i-operate ang aton niya Adventist Church Management System o kung ACMS. Okay? So, ginahambal diri sa aton nga presentation. Actually, ang ining presentation, prepare ni siya ni Ma'am Tabilisma. Siya ang aton niya Associate Secretary sa Southern Asia Pacific Division. Hambal niya diri, the clerk is responsible for recording information about its members, a task that needs to be accurately performed whether the information is digitalized or not. So, ang clerk gid, siya gid ang responsable sa pag-record sa impormasyon na hanungod sa ginatawag miyembro sang iglesia. Kag ang ining klase sang hilikoton o kon buluhaton o kon katungdanan, ini nagakinahanglan gid nga dapat insakto gid ang paghimo o kung pagsulat sang impormasyon, digital man siya nga klase sang pagsulat o kung pag-record sang impormasyon o kung hindi. Presently, secretaries count on ACMS, an online system transforming the physical and manual process into a digital and computerized one. With this system, the clerk can update personal records and member transfer in a practical and safe way in accordance with the procedures described in the church manual and the present church clerk guide. So ginhambal niya diri nga sa subong no ang mga church clerks bisan pa nga aton nga sa secretariat office no dako gid ang iyang pagsalig sa ACMS. Bangod kay ang ACMS amo ni siya ang online o kon sa internet nga sistema nga sa diin nagtalos ang aton physical kag manual nga proseso sang pag-manage sa membership sa aton church pakadto sa digital o kon computerized nga pamaagi. Pinaagi sa sining sistema ang aton nga mga clerks no maka-update sila sang personal records sang miyembro sang iglesia bisan pa maka-transfer o kung makahimo sang iban nga mga pwede mahimo kabahin sa pag-manage sa membership sang isa ka utod sa iglesia sa practical madasig kag sigurado o kumasaligan nga pamaagi suno sa mga pamaagi nga gin tudlo dira sa aton nga church manual kag subong man dira sa aton nga clerk guide no sa aton nga clerk guide. Okay. So ano ang mga requirements para sa paggamit sa ginatawag nga ACMS? Una, kinahanglanon naton ang equipment, no? Gusto na akong ma-remind gid ang tagsa-tagsa sa aton yung mga church clerks nga ang ACMS actually multi-platform compatible ni siya. Butang ba pwede siya sa cellphone, pwede siya sa tablet, no? Pwede siya sa laptop, pwede siya sa desktop. Sa siningati on diri karon sa aton nga demo gamiton lang naton ang laptop no pero pwede man nga sa una dawlain pa ni sa suno sa ako madumduman dawlain ang iyang interface kon cellphone ang ginagamit pero subong daw parihas naman siya gapon sa laptop i-landscape mo lang siya no so nagakinhanglan kita sang mga galamiton o kon equipment a good nga makagamit kita sa ginatawag nga ACMS no
ideally the equipment should be the property of the church, no? But it may also be for private use. So maayo gid ko may ara galamiton nga pwede magamit sa SMS ang aton nga iglesia. Pero bisan iya ni siya sang church, pero pwede man aton mag kahit ang mauya sini ang church clerk, so pwede siya magamit privately, no? The church is not responsible for private equipment. New high performance or costly equipment is not necessary. So mas nami o kung mas maayo gid nga may equipment ang aton iglesia, pero kung wala man gid, di hindi man aton maobligar ang equipment ang iglesia nga mag-provide nga mangin siya, ang iglesia mangin responsable, no, sa aton yung mga private nga mga equipment o kung galamiton kabahin sa sine. Hindi man kinahanglanon ang mga malahalon nga mga galamiton agud makagamit kita sa ginatawag nga SMS. Ikaduha diri, kinahanglanon luwas lang sa equipment, kinahanglanon naton ang ginatawag nga internet connection. So tama lang ni kasimple kay as long nga may ara kita nga internet signal kag may internet may ara kita internet access, pwede na naton magamit ang ginatawag nga SMS. Pwede na kita makasulod sa SMS kag mahimo naton dira ang dapat naton himuon kabahin sa pagmanage sa membership sa aton nga iglesia. Okay, ikatatlo dire, luwas nga kinahanglanon ang equipment, ang internet, kinahanglanon man nga ang clerk makahibalo sa computer, no? Kinahanglan nga kabalo man siya mag maggamit sa internet, explore, mag-navigate sa internet, dapat kabalo man siya. Pero kung hindi man gid siya makahibalo, wala man problema. Kay gin-action na naton diri sa aton yung Execom nga kung nakulangan gid man ang aton nga mga clerks ang ginatawag nga ikasarang, no, sa paggamit sa computer o kung mag-access ang ginatawag internet, pwede man nga tagaan siya sing assistant kag ginatawag naton na siya nga assistant clerk for SMS, kag mas maayo kung mga bata, kag mas maayo kung nakahibaluan sa computer kag sa internet, agud nga dako ang mabulig niya kabahin sa ginatawag nga SMS. Ako ni ikaapat diri, participating in training programs for using SMS offered by the Conference and Mission. So time and again, umpisa sa 2016 pagkat 2017, grabe na ning alibot, no? Bisan hasta nagligad niya tuig and early this year, sige ato niya libot sa mga districts, bisan pa sa mga churches, nagabalik-balik ako agud ma-provide ang training nga ginakinahanglan sa ato niya mga church clerks kabahin sa ginatawag nga SMS. So kung may mag pangayo diri sa akon sang advice kung anong himuon parte sa ginatawag nga mag-transfer sa membership, una gid nagapamangkot ako nakahibalo ang naka-attend sa mga trainings kag seminars ang inyong nga church clerk. Kay ang ako niya pagpati kung nag-attend lang ang aton niya mga church clerks ang training, kabalo na sila kung anong maayo nga pamaagi parte sa ginatawag nga pag-transfer sang membership sang isa ka utod. Kung wala gani, syempre wala kita sa mahimo sa kundi mabalik naman kita sa daan aton niya usual traditional nga pamaagi pinaagi sa ginatawag nga church record book kag ang paggamit sang ginatawag mga membership transfer cards. Pero gin-encourage gid naton amo ning himakas kita, no, nga ma-providean sang training kamo nga mga church clerks kag mga assistant clerks for AZMS, no. Bisan pang aton yung mga pastors, gin-train naton sini agud nga magamit na ninyo ang inyo nga AZMS. Kay ang kada isa sa inyo gintagaan sang AZMS accounts, luwas lang sa pipila nga sa diin nagka problema kita sa inyo nga respektibo nga mga AZMS accounts. Pero ayaw kamo panic, ayaw kamo kahadlok, ayaw kamo kabalaka kay gahinan ko gid ina sang schedule agud nga ma-straighten out naton ang mga problema o kung challenges nga ginatubang sa inyo mga SMS accounts. Pero majority actually gintagaan na kamo sang inyo nga SMS accounts, live SMS accounts. Gintagaan ko man kamo sang ginatawag nga demo accounts sang SMS. Nagpahimo kita sina kay Ma'am Nessie Tabilisma sa SSD kag gin-provide niya kita sang pwede nato magamit, no. Kag gintudlo ko na sa inyo ang username, ang password, no. Kabalo kamo sina, kung wala kamo kahibalo, kadto kamo sa inyo pastor. Kung wala kahibalo inyo pastor, siyempre mapalapit man na sila sa akon, no. Agud niya ma-review nato nina kag mahatag sa inyo ang nagakaigo nga giya kabahin sa kung paali naton magamit ang aton nga account
o kung paano na to ma-access ang ato niya account sa AZMS. So ari ang link no nga sa diin kung i-click naton ini kung ibutan naton sa browser magadala ni siya sa aton sa website sang AZMS. Okay? So kung mag-type ka mo amo gid ni no. Pwede mi gani i-type niyo lang dira sa browser ang azmsnet.org no. Basta nga wala na sing sugpon. Kaya kung magsugpon may sugpon ang iban wala na. So kung pag-type niyo sini tapos mahatag na siya sa mga search results, piliin niyo gid ang azmsnet.org amo nang inyong i-click no. So amo ni ang URL o kung address o kung link, official link sang AZMS. So ano ang mga requirements agud ma-access naton ang AZMS? Una, membership of regular standing with the church and registered in AZMS. So agud nga may ara ka pangalan dira sa AZMS, kinahanglan ikaw miyembro nga sa diin in regular standing kag gin-enroll ikaw sa AZMS ang aton nga mga churchgoers. Kung wala sang 2017 to may ara kita nga massive nga ginatawag encoding sang mga miyembro dira sa AZMS, ang gingamit nato nya type of entry sa to is adjustment kag nakapasulod kita sang mga 15,000 gid no nga mga miyembro sang aton iglesia diri sa nasakpan sang West Visayan Conference. Kung wala kamo nakasulod sa sadto nga time kag dugay na ka mga miyembro sang iglesia, gin-instruction na naman nato ng aton nga mga churchgoers o kung assistant clerks for AZMS na pwede ka mo i-enroll o kung ipasulod sa AZMS pinaagi gapon sa adjustment na type of entry. Pero kung mga newly baptized ka mo, syempre ang inyong type of entry is baptism. Kaga kung profession of faith man, kung rebaptism, nga sa diin na nag-una sina ang ginatawag na removal from church membership, na disciplinary action, kung i-readmit ka mo sa membership sang church, kinahanglan ang inyong type of entry is rebaptism. So, may ara na dira ipakita ko na sa inyo karon. Ikaduha, so uuna dira nga kinahanglan, ikaw, agud nga, may ngalan ka dira sa, o kung ma-enroll ikaw sa AZMS live account sang iglesia, kinahanglan ikaw, miyembro in regular standing, of regular standing sa iglesia. Okay, wala problema, no? Ikaduha, being elected in the church as clerk or assistant clerk. So ang may login credentials no, ang may username kag password nga pwede magamit ug makasulod sa SMS, ginahatagan lang naton sini ang aton yung mga church clerks no, o kung gidi gani ang aton yung assistant clerk for SMS kag amo na nga kunya ginapamangkot ginaton aton yung mga pastor sino ang clerks sa mga kaglitsyahanan sa inyong distrito kay pinaagi sina makilala naton kag pinaagi sina ma-register naton sila as clerk sa kag matagaan sang mga sang password o kon sang username sa SMS agud maka-access sila sa SMS. Ikatatlo diri, having authorization from the conference mission for the church to access the SMS system. This authorization may be valid for 1 or 2 years and may be renewed or withdrawn when necessary. So kon diri ginahambal nga kinahanglan na authorized kamo sang conference. Actually sang una, once in 2 years, puro subong daw nagsigunson gining yearly gid ang authorization. Kag madamo pa sa inyo nga mga SMS accounts nga kung inyo nga i-access, mahatag na siya sa ginatawag nga error message, no? Amo ni siya ang nagagawa. O, makita nyo na dira sa screen. So, may error page nga magawa. Kung magawa gani ini, nga klase sang page sa inyo nga SMS account nga sang una wala man kag sang una ma-access nyo man freely pinaagi sa paggamit sa inyo nga username kag password, hindi kamo magpanik kag magworry kay ini nagakahulugan lang nga kinahanglan i-authorize kamo sang secretariat office diri sa aton sa West Visayan Conference o kung sa aton nga conference office. So once nga ma-authorize kamo, pwede naman dayon kamo liwat maka-access kay gin base abinila ni sa aton nga church manual nga every time nga may ginatawag na church election kita, amo man na ang tion niya sa diin na pwede kag kinahanglan ma-authorize ang ginatawag nga mga clerks sa pag-access o kon assistant clerks for SMS sa pag-access ang aton ginatawag nga live SMS account. Pero hindi ninyo pagkabalak ina kay ginatinguha man namon, no, kaupod ni Rose nga matagaan kamo sang
authorization agud ma-access ninyo ang inyong mga accounts. Kung hindi pa ninyo ma-access kag ang kaangay sa itong error page ang nagagawa, i-text nyo lang ako kay balaan nyo man ang akon nga numbers kag ang email address. Actually damo man naghangyo sa akon kung kaysa sa Messenger pa, bisan wala ko ginhatag sa ilang Messenger account pero gahagi sila sa Messenger kay siguro na balaan man nila akon yung account. So gina-entertain man nato na kag as soon as asap gina-authorize man dayon naton. Okay, ang dasun diri, so kinahanglano ng authorization sa conference. Ika-apat diri, having a username and password in order to access the AZMS system. So kinahanglano na to ng username kag password kag itagaan ko na kamo, no, may para sa ginatawag ng live AZMS account kag may para sa ginatawag ng demo account. Ang demo account hindi ka mo dira mag seryoso kay ang demo account ginagamit lang na natong praktisanan lang na daw sample lang, pero dira gid ka mo magpractice. Hindi ka mo magpractice sa inyong live account. Kina-remind din ako kamo sinapirmi. Kaya kung sa live account ka mo magpractice, kag pagkatapos nagsala ka mo, kag isa ka major nga sayop ang inyong nahimo dito sa inyong live AZMS account, kay tungod nga official AZMS account na siya sa iglesia, nagakinahanglan sa ginatawag nga action man sa iglesia, agod makorek ninyo itong inyong mga error dito. So, importante gid nga daw siguro-siguro gidla naton daw na familiarize naton na balaan na naton kung ano itong himuon. So again, ikamo sa demo account dito kamong practice before nga magamit kamo sang live AZMS account, agud nga malikawan ang mga problema, no, nga kaangay sina. So kung may username kag password na kamo, agud ma-access ninyong AZMS. Una, ginhambal diri, the conference mission may help in creating the username. So again, nuhuhin mo na naton, this username and password are for individual use and are non-transferable. Hindi pwede ma-transfer ni siya kung kay sino. The clerk should be responsible for any activity performed in the AZMS. Each team member must have an individual username and password. So, may username and password kag hindi ninyo pwede i-transfer o kung i-share sa iban. No? So, sa inyo lang gid na, no? Ginaloglahog tagani ka mo nga mas maayo pa nga madula ang aton kabuhi kaysa sa madula ang ining username kag password. Actually ang points na nga tama ini kaseryoso nga butang kay once nga ma-compromise, no, ang inyong AZMS account, may iban nga maka-access ini, syempre may ara na dira nga mga personal na dira nga mga information nga pwede i-exploit sang iban. So mas maayo gid nga tipigan nyo gid na mga trust clerks, no, ang ina nga mga ang inyong username kag password. Ika-tatlo diri, when a clerk or assistant clerk has a username and password in AZMS and transfers to another church, her membership record and the username, usually the email address, follow him her if appointed to serve as the church clerk or assistant. It is therefore not necessary to generate another, but official permission to use it for the previous church is automatically cancelled. So kung halimbawa ang clerk o kung assistant clerk for AZMS nag-transfer sa lanyang simbahan, dala-dala niya itong iyang account to, na hindi na kinahanglan pa nga mag-himo sang bago. Ilabi na gid kon pagbalhin nila dito sa pihak, piliin naman siya liwat nga mangin clerk kag subong man na mangin na assistant clerk for AZMS. So iya na gid na iya, no, hindi na kinahanglan nga maghimo pa sing bago liwat nga account. Kag ang iyang access dito sa previous to nga iglesia o kon previous nga AZMS accounts ang previous ng iglesia, i-cancel na, hindi na siya maka-access dito. Okay? Ano ang pipila ka mga aktibidades nga pwede himuon naton sa ginatawag ng AZMS? Una, perform processes and send reports, letters, and information to the conference mission and other churches. This speeds up the work of the clerk since without AZMS, those tasks would have to be performed manually. So, may mga reports, maka-generate kita sa statistics dira. Tapos, may mga forms man na dira. So, hapos lang, i-print nyo lang na, produce nyo lang na kag-ara na sa inyo mga kamot ang impormasyon niya ginakinanglan. Nga kung sang una, mabalik-balik ka patutuki-tuki manually sa ato niya membership record book. Ikaduha diri, include the name or seek an interest or the church of a member within any country already using AZMS. So, pwede kita makasource sang member sa lain niya iglesia, bisan pa sa guwa sang pungsod o kung sa iban niyong mga nasyon, no? O kung interests, o kung mangita kita sa simbahan kundi nga lugar pinaagi sa paggamit sa ginatawag ng SMS, pwede nato himuon, no, sa SMS. Ikatatlo diri, edit the member registry, updating personal information, photo, linking to family dependents, even recording visits. So makita na naton dira
sa SMS ka pwede nato na siya mahimo dira sa SMS ang mag-update. Actually ang updating na dira pwede na duha no, ang mag-edit ka mo kung mag-update sa members info o kundi gani mag-update ka sa membership status. So ipakita ko na siya sa inyo karon no. So duha na ka klase dira amo nang pwede nato mahimo dira sa SMS. Ano pagit include members received by baptism, rebaptism, profession of faith. So mag-enroll ka sa members amo ni ang type of entries no sa SMS. Immediately after they are accepted as church members, the record is approved only when the conference mission receives the membership record card, baptismal questionnaire duly completed and signed. So amo na nga sa aton nya ang aton nga baptismal questionnaire form ginhimo na siya naton nga SMS compliant no. Kay ang mga impormasyon nga ara dira actually amo man ang impormasyon nga ginapangayo dito sa SMS. So kung mag-enroll kamo sa bag-o nga nabautismuhan nga miyembro sa SMS, mahapos na lang kay ang mga impormasyon ara na nga daan sa baptismal questionnaire form. Okay? So amo na importante gid nga i-fill up nyo ginang baptismal questionnaire form tapos i-undergo gid siya sa proseso nga gina-require dira, especially ang ginatawag nga church approval, agud nga may date of approval sa iyang baptism, tapos may ginatawag nga minute number. Okay? Ikalima, send and receive letters of transfer online immediately through the system. So hapos lang niya kung ang pag-istoryahan abi membership transfer kung ang ginagamit nato na SMS. Ipakita ko na sa inyo karon. Ika-anom, publish in SMS information on members of unknown whereabouts which allows other churches to see it and help if possible in their location. So, kung halimbawa missing ang isa ka miyembro, pwede mo na siya ma-publish sa SMS for 70 days. Kaga kung halimbawa makita na siya sa iglesia nga sa diin ang inang miyembro dito nagasimba, pwede na niya ma-notify nga aho, nakita ko na na diri nga miyembro. So, i-inform na niya ang church nga sa diin nag-inquire party sina kay nadula siya kung di siya makitaan. So, amo ni katahom sa ginatawag nga SMS. Ikapito, retrieve rapidly from SMS the list of birthday celebrants of the month and publish it in the bulletin board or printed bulletin of the church. Amo ni importante gid nga gin-update nato no ang mga birthdays dira, dapat sigurado gid ang mga wedding dates, di ba? Ang wedding date, ang sa tiun sang anniversaries o kung mga birthdays, kun insakto na ang mga pizza dira, hapos mo lang nakuhaon sa i-generate no ina nga mga information sa SMS. Okay? Kawalo diri, exclude names by discipline or censure after being duly voted by the church following the procedures described in the church manual and the church clerk guide. In the case of companies, the only allowed option is by death because all other removals are performed by the conference mission. So, kung nagagamit kita sa ginatawag ng SMS, hapos lang naton na himuon ang ginatawag ng disciplinary measures o kung actions, either by removal from church membership or censure, kaga bisan pa ang ginatawag ng death, no? So, sundon lang na dira, may ara naman na dira, ipakita ko sa inyo karon nga kung ma-comply naton ang mga gina-require dira nga mga information o kung data, ang SMS mismo ang magproseso sa sinang mga tikang. Ikasiyam, record all church officers for keeping up, listing, consultation, and historical information on positions bestowed by the church. So, pwede nyo na mabutang dira sa inyo SMS account ang ginatawag nga officers list, no? Kag ang roles, ang isa ka miyembro. So pwede niyo na da mabutang. Ipakita ko na sa inyo karon, no. Okay. Number 10, access different kinds of membership lists and church statistics which can serve as trend sheets providing the pastor and officers with information relevant for the church. So amo ning akong ginambal kagina, pwede kada makakuha sang kon edad, no, o kon marital status sang isa ka miyembro o kon ang iya gender, kon anong pinakadamo, bayo o kon laki. So makita mo na dira, no, sa SMS kag pwede mo na siya ma-generate na data kag mas nami na kung matagaan na siya sang ginatawag nga pagtamod kay ina siya magagiya sa iglesia sa mga desisyon nga iya paghimuon sa mga programa nga iya paghimuon. Okay, important guidelines para sa computerized nga buluhaton sang aton nga clerk. Maabot ang balon, magagiya na ini amo na mga sulundanan naton kung nagagamit kita sang SMS. Una, never reveal username or password to anyone including relatives such church officers or pastor. Each SMS user must have his or her own username and password including the church pastor. So, ang imo username kag password imo lang na, hindi mo na pag i-share. No, hindi na pwede nimo i-share sa iban. Ginhambal diri nga ang church pastor kinahanglan may SMS account pero diri sa aton wala pa ni naton na himo. Kay gusto ani naton nga kibala mo diri sa aton tama ka transient gid sang aton yung mga pastors gina-transfer naton sila time and again. So challenge isa na ka-challenge no
nga tagaan naton sila sa SMS account. But anyway, sa aton yung mga local churches, ang aton yung mga ang aton yung mga church clerks, kag assistant clerks for SMS, gitagaan na kamo sa isang username kag password kag inyo inagamiton, hindi niyo na pag-share sa ibang tagoon nyo gid, no? So amo nang una nga guideline naton parte sa trabaho sang clerk angot sa ginatawag nga SMS. Ikaduha, have a thorough knowledge of the church manual and the church clerk guide to know what steps to take in any situation. So damo na kita sang mga pagtudlo, pinaagi sa aton nga clerk guide, kagsubong man dira sa aton yung church manual, agod magiyahan kita sa mga actions nga aton paghimuon, bisan pa dira sa SMS. Ikatatlo diri, diligently participate in trainings offered by the conference mission to know the correct way to perform SMS procedures. So gin-encourage din nato no ang aton yung mga church clerks, assistant clerks for SMS, nga as much as possible mag-attend gid kamo sa mga trainings. Kag nagapasalamat kita nga majority, in fact, sa mga 320 ka mga organized churches diri sa WBC, so far, based sa ato niya record, mga 280 sa sinang mga churches, kung ang mga clerks nila nagpabiling kahapon as church clerk as sa subong, to mga 280 sina ato na nga na-train sa ginatawag nga ACMS. Kag nagapasalamat kita, more than half na ang na-train naton, kag ginapatihan naton niya na dako gid nga bulig sa aton nga iglesia, kag sa atong buluhaton sa iglesia. So ginapangabay gid naton sa inyo nga mga bag-o kag wala pa makaagi sang training sa SMS, sa mga schedules sang aton nya pagbisita sa inyong makaiglesyahanan, ginahangyo kid kamo kag ginapangabay, attend gid kamo, kabalo kamo kag indi sa ginatawag computer, attend kamo agud at least ma-inform kamo, ma-edukar kamo kung ano ang ginatawag nga SMS. Kay ti isa ini siya sa mga butang kinahanglan nga tagaan naton sing pagtamo tungod kay nasakop ini siya sa inyo responsibilidad, no? Especially nahanungod sa ginatawag nga pag-manage sang aton nga membership. Ikaapat diri, never provide confidential membership information to unauthorized persons. So sa mga hindi autorisado nga mga tao, hindi gid kamo maghatag sang mga information dira sa SMS, no? Kung ano mga impormasyon tara hindi niyo pagsugid dito sa iban. Ikalima diri, periodically update the membership records. So mas maayo gid nga i-update ninyo ang membership records both sa church record book kag kung may ara pa kamo kag ilabi na gid sa aton nga ginatawag nga SMS. I-update nyo gid, no? Butangan nyo sa ginatawag nga timeline kag on specific periods of time, ibutang nyo gid dira kung ano ang buluhaton nga inyo dapat i-accomplish. Agod nga at the end of the day, maklaro ninyo na himo ko na ni tanan kay ari ang ako niya programa na paghimuon sa respektibo ng mga pizza kag nahimo na nimo. So, maayo na siya. Ika-anom diri, be careful with membership lists and do not provide it to others except the church officer. So, membership list ni, galamiton lang ginihan sa iglesia, hindi ninyo ni pag-ihatag sa guwa sa iglesia, no? Kaya balaan ninyo, ginabaligya nila ni ang mga pangalan, mga contact info, ginabaligya na nila, may mga companies na nga nagabakal sina kag pwede na siya ma-exploit. So ginalikawan naton ina, ilabi na gid kay may-ara kita nga ginatawag nga kasuguan na hanungod sa identity kag nahanungod sa ginatawag nga privacy. So bawal hindi gid. So for church use silang gid, no, ang ina nga mga info dira sa SMS. Ikapito 3, always before a baptism, search in SMS the names of the candidates to avoid possible duplications or problems with persons who were previously members of other churches. The pastor may need additional information before proceeding with the ceremony. So, amo gali ning panikamaayo sa aton yung mga church clerks nga before sa baptism, i-search nyo anay ang pangalan sa ng tao kay base kung member na siya bala sa alain niya iglesia. No, agad makita na ninyo kamakay mo kami sa nakakaigo ang atikang. Ikawalo diri, train one or more associate secretaries in church secretariat and in ACMS to provide continuity to the work. So, amo na akong ginahambal nga as leaders, it is a virtuous obligation on your part nga you have to produce yourself to others. So, kinahanglan nga i-train mo gid kay maabot ang adlaw nga hindi na ikaw dira kag maayo gid ko may na-train ikaw, agud sila na ang mabulos sa imo. So amo ni ang sa theoretical side, theory nga bahin sang aton nga ginatawag nga pagtuon sa SMS. Sa sining ation ma transition kita sa demo, no? Gusto na ko niya i-demo sa inyo. So kung may amo sini sa inyo nga screen, butang mo lang sini, wala ko kamo ma-authorize kag i-text niyo na ako, inform niyo ako, agud ma-authorize kamo. Pero ginatinguhaan namo ni Rose diri sa office nga maamat-amatan authorize ang kada isa sa inyo kay
may ara kita mga 320 organized churches kag duha lang kami diri ni Rose, so daw ma daw dako-dako nga challenge no. Nahimo man naton isang nagbigad kag kinahanglan na himuon naton sa siningation. So based sa aton nga gitun-an kagina, i-type nyo diri ang acmsnet.org. So bangod kay dugay na nakon ini nga na-type diri. So pag type ko pa lang sang letter nga A, gagawa na siya dayon no. So ari na ang acmsnet.org. Liwat, gina-welcome ko gid kamo sa aton nga demo sa ACMS. I-go through tagid kamo, i-walk through tagid kamo sa tagsa kabutang nga aton makitaan sa aton nga ACMS account. Pero this time magamit ako sang demo account. Bangod kay demo man ini siya. Gusto na akon nga diri kita kay agud ma-encourage kamo nga kung mag-practice gani, diri gid kamo makadto sa demo account ninyo. Okay, gin tagaan taman kamo sang demo accounts. Lain ang demo account, lain man ang ginatawag na live account. So ang live account amo na gid na ang tuod-tuod gid nga accounts ang inyo iglesia. Hindi pwedeng mag-practice ka dira kay once magsala ka tungod official account na siya sang church, kinahanglan ka mangayo sang permiso sang iglesia aggo ma-correct mi imong sayop. Kay diri abi sa SMS wala na siya sang backspace, wala siya sang ginatawag nga delete, hindi na siya nimo mahimo kung magsayop ka. So amo na nga agud nga ma-perform nimo ang pipila ka mga buluhaton dira sa SMS, pangayuan ka na sa ginatawag nga minute number. So amo na nga mas maayo gid nga kung ga-practice ka pa lang diri kag sa demo account. Kag gintagaan taman kamo sang demo accounts ninyo. Kung wala kamo kahibalo, pangayo kamo sa inyo pastor. Kung wala nakahibalo inyo pastor, hambalon lang ninyo nga ma-communicate lang sa akon. Okay? So magamit ako sang demo account. Kag magamit ako sa ining account no. I-click nyo ang sign in. Okay? So hulaton nyo lang magagawa siya. Matiyog-tiyog na siya anay. So may term of use na siya nga magawa kung primero ka muna nagsulod. I-pasahon nyo kag i-click ang inino ini nga button agud niya maka-access kamo. So ipakita ko man karon ang itsura sa ginatawag nga live account, pero amo ni ang itsura sa ginatawag nga demo account. Makita ninyo nga may ara na siya nga naka-marka dira no, may ara na siya nga seal o kung logo dira nga demo. Butang balon, demo account ni this is only for practice purposes. Okay? Actually, bisan demo account ni siya, pero ini siya full-featured nga demo account. Butang balon kung anong features nga ara dira sa live account, makita nyo man na diri sa inyong demo account. So, kung ano ang ginapractice ninyo diri, amo man na ang ginapindot ninyo diri, ang pagpindot ninyo diri, amo man na ang ginapindot kag pagpindot nga inyong himuon dito sa live account. Parehas lang na sila. Okay? So, amo gid ni ang iyang interface. Ara diri ang ngalan sang kung kay sino na siyang account, ngalan sang church kag sa live account makita ninyo nga ara da ang ngalan sang tag-iya sang sinang account o kung sang clerk o kung assistant clerk for ACMS no. Tapos amo ni ang logo sang ACMS, ano gani meaning sang ACMS, Adventist Church Management System ACMS. So, ara ang mga buttons, tanyo na. So home button. So mabalik na siya diri sa welcome page. Actually nga ginatawag ning welcome page kag home button, kita nyo may ngalan nga home, maring welcome. So may quotation na siya halin sa writing sa red and white. Kaari diri ang general information, ang number of active members no. So amo ni pakita ko man sa inyo karon ang live account. Okay, so ari ang party sa members o membership sa inyo church. So ari may mga pilindutan kamo di go through ta kamo sa karon asa sa maabutan sang aton nya oras kay lantaw naton hindi man akon gusto nga tama gid kalawi kay aton nya practice no ang pag demo diri sa siningation. Okay, so amo ni ko mag search ka sang church department, church officers, pwede niyo na mas butangan dira. Okay, mga small groups pwede niyo mabutangan dira. Okay, ang mga contacts pwede niyo butangan da.
ini yung parte sa inyo nga church, mas maayo gid nga bubutangan ninyo sang information ang parte sa inyo church, butangan ninyo sang picture sa inyo church, tapos address ang inyo church, no? Contact info sa inyo nga church. Kay base kon sa ulihi, may mag-search parte sa inyo nga church, no, mahapos lang kamo nga matultulan. Okay? Member, so ari ang mga forms, ari ang mga departments, ari ang ginahambal na ako yung mga statistical ano, information diri sa bus school, small groups. Hindi ko gid ka mo pag i-go through sinitanan, lantaon lang natong kundi kita hasta karon, pero mas maayo man niya, hindi ganin ako maubos ni agud niya, kamo mismo mag-explore, no? Explore nyo. Diri lang kamo explore sa demo account. So, ang una natin niya himuon subong, ipakita ko sa inyo ang party sa membership, okay? Kung gusto ninyo kundi, may butang diri nga may ari siya nga 28 active members sa sining account. Kung gusto ninyo makita ang sinuin ng 28 ka mga members, kadto ka mo din sa member search. So, pwede nyo na siya i-search individually, pero pwede nyo man ma-search nga ang kabilugan. Okay? So, kung gusto nyo ang individual search, pwede na di. No, so, lantaw ninyo ang person type, kung ano siyang klase, kung pastor na siya, member na siya, o kung patay na siya. So, butang nyo lang da. Okay? And then, i-click nyo man ni ang another pagid nga search. So, siguraduhon nyo nga naka-check ni ang member kaya nga ito yung gina-search diri ang members o kung ang 28 members sa sining account. Okay? Hindi nyo pagkalipatan, demo account niya. Parehas kini siya sa inyong account, no, live account. Kay dili ko ninyo makitaan may new member kag may new interest buttons. Amo man yung makita ninyo sa live account ninyo sa local church. Sa may natuod lain-lain kita sang authority of access. Ako lain ang ako ni authority of access sa SMS, lain man ang authority of access ni Rose sa SMS. So wala kita ga parehas. Lain ang ako ni authority of access sa SMS, lain man ang inyo authority of access sa SMS. So, sa ako niyang account, hindi ka mo makakita ang sang sininga mga buttons. Pero dito sa kay Rose na account, makita ninyo nga may amo ninyo mga buttons. Nga aman, bangod kay ang assumption na si Rose, amo ang mabulig sa inyo parte kung mag-enroll ka mo sa bagong membro sa inyo iglesia. So, amo naging butangan na siya sa new member button. Ako ya, sa administrative nga side abi, as executive secretary, wala ako ya sa right, no, na magdugang sa membro sa inyo iglesia. So, ina, ginhatag na kay Rose kay siya ma-assist sa inyo parte sa pag-enroll sa bagong mga membro o kung pag-admit sa bagong mga membro sa inyo iglesia. Okay? So, gin-click natin itong member, tapos search, amo na niyang nagawa nga page. I-click pag natin ang another search nga button. Kag i-generate niya na ang unod nga mga miyembro sa sina nga iglesia o kunya account. Okay. So kita niyo ni. So 28, isipon mo na 28 bilog na. Okay? So may gusto ako nga ipakita sa inyo, no, sa sining membership sa sining SMS account. Makita ninyo nga diri sa iyang natuo nga bahin, no, farthest right nga portion sang inyong SMS account may amo ni nga ginatawag nga pen like buttons. Kag kun ibutang niyo na ang inyong cursor dra, may gagawa nga word nga edit, no. Kag dire ang isa ni sa tunga ni ang historical ni butang mo ni history kung kasano ka na baptize o kung paano ka nangin miyembro sa sining iglesia, ari na di gin transfer ka bala o kung profession of faith o kung baptism o kung rebaptism, ari na di o kung adjustment, makita na di, no, ang historical record sa imo membership sa sining iglesia. Okay? Tapos ang ari ding tatlo ka buttons, makita ninyo nga ang unod sini is transaction roles kag merge records. So ang initan niya buttons ari diri tanan, no, ining pen like nga may pen like icons nga buttons. Ini siya nagakahulugan nga
amo ini ang mga buttons ang imo gamiton kung mag-edit ikaw sang members info. Okay? Halimbawa, sala ang spelling sang iya ngalan, diri nimo na i-correct. Halimbawa, sala iya birthday, diri nimo i-correct. Halimbawa, wala marriage siya pero wala sang date of marriage o kung sala ang date of marriage, diri mo siya i-correct. So, diri ikaw magpindot kung may i-edit ikaw nga impormasyon na hanungod sa sini nga mga miyembro diri. Okay? So, mag-edit sa members info, diri sa to nga history na na. No, but hambalon na kung ano ang history sang imong pagkamiyembro sa sanang iglesia, kung paano ikaw nakasuludra o kung paano ikaw gin-admit sa membership sa sanang iglesia. Okay? Ang diri naman iya, hambal na kong kagina, mag-edit, amoning diri ang ginatawag nga mag-edit ka sang membership status. Okay? Sa may tatlo ni ka mga buttons, amo ini ang lugar din ikaw magkadto kung ang imo nga paghimuon amo ang pag-update sa membership status. Okay? Diriya, members info. Membership status. Halimbawa, agogo, no? Ayti, mga fictitious naman eh, kay demo account ni siya. Tanawon natin si agogo ngayon eh, no? Gusto natin nga i-edit siya agogo pero ang iya gali nga ngalan kag apelyido pareha si agoago. So paano natin i-edit ang iya nga members info? Oh, hari ng picture. Oh, so maayo gin yung mabutangan niya sa picture, no? Daw parehas mo lang nang gabutan ka sa picture sa Facebook account mo. Paamo man nagapon ni proseso di. So halimbawa si Agogo butangan mo sang duha parehas gali apelyido kang ngalan butang mo sang Agoago. So kun di gini-edit mo iya nga ngalan kay sala o kun diri wala sang ngalan tatay nanay niya o kun iya hayo butang nyo da dugangan nyo, no? Butangan nyo sa mga cellphone numbers, no? Kun ano iya nga trabaho, pili ka mo da. O kung education, marital status, butang nyo da, no? Okay? Tapos mga previous religion, i-update nyo ni, no? Agod niya kung magkuha kita sang statistical record, gikan sa inyo mga miyembro sa inyo iglesia, mangin mahapos na lang. Okay? Sino nag-baptize, butang nyo na da, place of baptism. Tapos kung makompleto nyo na, i-save din nyo. I-saved. So, mag-save ka mo sina. Mahambal na siya din sang success. But hambalon, ma-change na itong pangalan to. Okay? So, okay. So, completed successfully ang imong changes nga ginhimo. So, ang problema sinidiri kay hindi ka pwede maka-backspace. No? Hindi ka man pwede maka-escape ago magbalik ka, diin ka anay. Ang challenge ni kinahanglan nga mabalik ka gid kun diin ka primero nagpindot. So balik ka diri sa member tapos search tapos search. So nami gid nga kumpletuhon nato ang information tapos butangan nato sa picture agud sa ulihi kung may magpangita o kung sa ulihi gusto maghibalo kung balatuod gid nga ini nga utod miyembro kanong itsura sini hapos na lang, no? Ginalahog-lahogan kung man gani kamo nga halimbawa kung magpangita kamo sa mga palamanon kag palangasawon nyo sa ulihi pwede nato magamit ang SMS basta i-update nyo lang ang records sa aton SMS. Halimbawa may ara magpalapit diri sa akon mahambal sila pastor pangitae man abi ako sang alasawon bi okay pamangkuton ko siya o ano imong gusto. Di pastor, kay balo man ako, gusto ko man balo. So, kung i-update ninyo na, gin-update ninyo ang members info na da, nga ginbutangan nyo dira sang balo ang balo, hapos na rin natong pangitaon. O, mahambal ako dito sa sining simbahan, may amunin nga mga damo nga mga balo. O, anong gusto mo? Pila edad. So, kung insakto, kag-kumpletong aton nga information nga ginbutang dira, no, gin-update naton ang info sang aton nga mga miyembro, hapos gid nga maka-retrieve kita sang kung ano nga impormasyon ni gusto nato niya makuha dira. So kita nyo kag ginaw
agogo to, pero subong yan nag-ago-ago na. No? Ago-ago. So, amo na siya kung mag edit ka sa ginatawag na members info. So, dako-dako on tapagid. Okay? So, naintindihan ninyo, kung mag-edit ka mo sa info sa miyembro, dili ka mo kadto sa may pen-like icons ng mga buttons. Okay? Tapos, kung mag-edit ka mo sa ginatawag na membership status, dili ka mo sa may 3 buttons. Okay? So, halimbawa, i-click ninyo dili ang transaction. So, makita ninyo dili kung ano nga klase sa ginatawag na membership status ang inyong himuon. Censure, adjust out, damo pa na diri, no? Daw kulang ning ari diri, mangita kita sang iban me. Abi ari diri. Oh, so my death, my censure, my removal, drop, absent, whereabouts unknown, adjust out. Okay? Death ni, kung halimbawa may utod kita nga napatay, i-click nyo lang ni, halimbawa ini nga utod, napatay ni siya. I-click nyo lang ni ang death nga button, ibutang nyo ang date kung kasano siya napatay, kag i-update ninyo. Madula na siya da sa listahan sa membership sa inyong iglesia. Pero kung i-click nyo dahil sa ulihin eh, okay, balikan talang galing na agod niya, ano kita. So, kung gusto nyo siya makitaan sa ulihin, may i-check ka mong button diri. O kung may i-check ka mga box diri, kag makita nyo siya. Halimbawa, i-check ninyo, hindi siya maabot ba? May ano ni siya nga, deceased, no? So, sorry. So, ini deceased, i-check nyo na. So, kung deceased na tapos i-search ninyo, makita nyo na siya kung sino ang mga napatay da. Nga miyembro sa inyo nga, iglesia, based sa inyo, AZMS. Account. So, may mga gin-gamit ko man ni nagligad. So, ara da, butang mo lang sini, deceased, iniya, member, iniya, deceased, no? Okay? So, amo na siya kung paano mag-edit sa ginatawag na membership status. Damo itong mga buttons, may ara sa ginatawag na death, may ginatawag na sa censure, may ginatawag na sa ginatawag na removal from church membership, may ari pagid nga ginatawag nga kung absent siya, be missing, kagusto nyo ma-publish diri sa ACMS for 70 days, amon ninyo i-click. Adjust out, butang balon sini, nga ang miyembro nga nakasulod diri, hindi actually miyembro ninyo. So, kung madula na da, i-click nyo niya ang ginatawag na adjust out. So, ano ang requirements? Adjust out. Ibutang nyo ang date kung kasano ninyo gin-approve. Paprubahan nyo man sa iglesia. So, ang inyong i-agenda nyo na dito, ibutang nyo dito nga to approve, to adjust out the following because they are not members of our church. So, ibutang nyo na da. So, ibutang nyo mga pangalan kung sino na. Tapos, butang nyo minute number. Tapos, pag-click nyo sa adjust out, sinamadula na siya da. So, kita nyo na. Ari ang sa absent or whereabouts. So, ibutang na siya kasan o siyang dula. Tapos, isend. Nga, isend. Kaya, ipublish mo na siya sa ACMS for 70 days. Kung hindi na siya makitaan for 70 days, so wala sang response o kung reply halin sa mga may ACMS accounts. Okay? Kung na-consume ito ang 2 years ng pagpinangita sa iya, ibutang na siya as missing. Okay? So, ma-generate mo na siya sang button dira kung paano na siya ma-himo. Okay? Halimbawa, ang removal or drop removal from membership, no? So, gitun na natin ito nga kinahanglan ginbisitahan siya. So, kung nahimo na siya, i-check ninyo. Ano nga klase sang removal na? Base kung kagustuhanan na siya sang miyembro mismo, i-check nyo man na. Ano na siya nga klase, violation of principles as outlined in church manual. Siyempre may ara dito para sa censure, may ara dito para sa discipline by removal from church membership. I-check nyo na. So, siguro gidriho, member notified case will be taken to the church board. Hindi ba lang? Dapat ma-inform gid siya nga ang iya nga kahimtangan i-dalon sa church board.
Okay, so ibutan na da ang pizza. Tapos ibutan man dira ang pizza kung kasano nga ginbutuhan sa church board nga i-remove siya from church membership tapos gin-recommend sa church. Okay? So pag-recommend sa church sina, i-notify naman ang member nga ang iya nga kaso dalon siya sa ginatawag nga pag-desisyon sa iglesia pinagi sa business meeting. Tapos ibutang mo da ang pizza. So ang may mga asterisk ni ano ni siya required, no? Tapos ang dasundri ang katapusan is date the member was notified that his her name was voted out of membership. So ibutang mo da ang date, butang minute number, pag-update na damdula na siya da sa list of membership sa inyo iglesia. So amo na siya ang sa removal from church membership. Ang sa censure daw almost the same man pero may period na siya, no? So nabisitahan bala siya. So i-check niyo na. Ano nga klase ng paglapas ang iyong paglapas kung violation of principles as outlined in church manual, check niyo na. So mga notifications tapos mga date, no? Para dalon sa church board. Tapos para sa business meeting, tapos ang pizza sa business meeting nga ginaprobahan nga ipaidalom siya sa censorship, tapos ginotify ang miyembro nga ipadalom siya sa pag-censure, ibutang dayon kung based sa approval kung pila to 1 month o kung 12 months. So ibutang nyo na da. And then minute number, tapos ibutang nyo dire ang end date kung 7 months na siya o kung 12 months, saan o itong ika-12 month to ang date, ibutang nyo di. Tapos apply. Okay? So mahatag mo na siya sa notification party sa sina nga tikang. Okay? So amo na ang sa censure. Ang sa death, butang mo lang to ang pizza diri, pag-update mo na dula na siya da. Pero makita mo man siya kay checkan mo lang to ang ginatawag nga deceased nga box. Ma-appear na siya kung i-search mo. Okay? Pero sa iba niya pare sa adjust out di mo gito makita na. So amo na ang paano natin i-edit ang ginatawag nga o kung update ang ginatawag nga membership status. O, may nakitaan pagguro ka mo diri ang rules, so makita nyo diri kung ano ang iyang katungdanan. So, kinahanglan gina-update ninyo, no, ang ginatawag nga mga miyembro natin kadto ka mo diri sa church officers na si ibutang nyo na da, no? Tapos i-new. Oh, so ano na siya, ibutang nyo na da. Sa children's ministry siya, sa Sabbath school, deacon siya, kung ano, elders, ibutang nyo na da. Role. Bawa butang natin ang elder. Ano siya, first elder, second elder. O, kung elder lang, o kung company elder, o, butan nyo da. Tapos ngalan niya, i-search, kay pangitao mo na siya kung arang iya membership dira. Kag pagkatapos ibutan mo ang kung kasano siya nasugod, kung kasano matapos. Tapos i-save mo. Pag ano sina, makitaan mo na siya dahil dito na. No? So, agad may concrete kitang example, ibutan natin dito sa ano. Hindi natin pagkalipatan mga church clerks nga ang demo account nga ginahimo ni siya sa 2017. So tanan nga mga dag-on diri dapat 2017 lang. Kaya kung gumawa ka ganis 2017, ga-error na siya. Pero sa ato niya live account, ang real gid nga date, no? Kung ano na inyong actual nga date, draa mo na yan, pwede niyo mabutang. Pero kung ano, sa diri sa demo account, 2017 lang gid ang ginatawag nga date dira. Okay? So, a good nga mag-guidean kita sini. Kadto kita kay ago-ago ni, no? So, amo ning iyang ngalan. Kadto kita liwat to sa church officer, for example. Tapos, ihimuon ta siya nga elder abi, no? So, gin-update ninyo ang inyong church officers list. So, butang naton siya diri elder. Tapos ibutang siya naton na being second elder. O kung butang naton company elder lang. Okay? Tapos i-type nyo diri ang ago-ago. Ago. I-search ninyo. Oh? Nga, no, hindi siya makita.
ay sala, sorry, dili ani kita sa officer. Putang tada. Tapos elder. Mabas, kabay pa nga mabasa nyo dira company elder. Kung gusto nyo dako-dako unta na. Tapos butang nyo da ago. Ago. Search nyo na. So, one record found. I-select na siya. Tapos, ibutang nyo 2017. Okay. So, January 2017. Tapos, end nyo siya December 2017. Okay. December 16. Tapos church board member wala lang sa SMS access. So i-save ko na. Ending date cannot be earlier than starting date. Ay, kay 2021, sorry. January. Di siya. So January. Diba? April 1 abi. Okay. Save. Oh, completed successfully. So balik kita dito sa member search. Kay dito kagit permi na mabalik, di pwede ang backspace, di pwede ang escape. Okay? So, tapos search. Tapos, kato-kato kay ago-ago. Kato ka sa roles. So, makita mo na siya, elder siya. No? Company elder. O, amo niya ang effective date. So, kita nyo na. Maayo gid ni ma-update ninyo agud mabal-an naton kon sino mga officers sa inyong iglesia. Himuon nyo gid ni mga church clerks agud nya mangin mahapos ang ano. So kon hindi nyo ni masarangan, pangayo gid kamo buling sa inyong assistant clerk for AZMS, okay? Mag-merge sang records, mag-merge ni sang records. Halimbawa may duha ka identical nga mga entries sa inyong members, duha ka mga miyembro nga parehas ngalan, parehas ang edad, parehas ang birthday, parehas ang type of entry sa church membership, duha nagdoble bala. So ang inyo himuon sina emerge lang na ninyo agud nga mangin isa na lang. Okay, so amo nang inyong himuon. So lantaw naton kung ano nang history diri. So amo ni ang history nga nagsulod siya di via adjustment. Okay, so ara na dira ang pizza. Okay, so amo na siya, i-update nyo na dira. Tapos i-explore nyo pagid ang iban nga mga bagay dira. So karon ang unang itudlo ko pagid sa inyo, ang gusto ko nga hindi amo ning pinaka basic kag amo gini ang kon nabudlayan kamo sa ibang mga bagay, gina-encourage ni nato natong mga church clerks, ato na assistant clerks for SMS, nga amo gini nga aton unahon, no, amo ni aton unahon kung paano mag dugang sa bag-ong miyembro sa aton iglesia, no. Halimbawa may gin-baptize kamo o kon na may nag-transfer sa membership sa inyo, o kon di gani true professional faith, o kon di baptism. So paano naton na siya ipasulod sa SMS? So una kadtuan ni kita sa member, tapos search. So amo ni ang magwa nga page, tapos i-click nyo ni ang new member nga button. Okay, click nyo na siya. So pwede nyo man na siya
butang ang first name, ang last name. Butangan nyo lang sa ginatawag na percentage sign. Pero usually ako gani, wala ako na ginabutangan. Pero for the sake sa ato niya demo diri, percentage sign. Tapos, apelyedo. Halimbawa, Chan. Chan. Okay, Chan. I-search nyo. I-search nyo, gid. Wala na sang iba niya pamaagi. Amo lang, gid, ni. Okay. So, i-search nyo, gid. So, again, nag-require gid siya diri. Ano na lang. So, butang nyo di. Yaki. Chan. Okay. So, i-search nyo na. I-search nyo siya agud nga tagaan kaniya sa ginatawag nga not found button. So, ina ako, hindi gid man siya makitaan. Kung nag-duplicate ang iya nga membership, makita mo man na siya da. Kay tanan nga mga SMS ready nga mga churches o kung may mga SMS account nga mga churches, i-search niya man na dito. Okay? So, kinahanglan i-search mo gid. Una, gumakitaan mo kung may duplicate. Ikaduha, agod niya, mag-generate siya sa ginatawag na not found button. In fact, kung kaisa daw, parehas mangalan kag ano, pero kung ma-confirm ni mo nga daw hindi man gid na siya, so, i-click nyo lang niya ang not found button. Kaya kung hindi nyo ni pag i-click ang not found button, hindi na siya mag-generate sa ginatawag na enrollment page. O, hindi ka naka-enroll, hindi ka na makapasulod sa iadra sa SMS. So, amo lang gid ni ang pamaagi nga via clicking lang gid siya sa ginatawag nga not found button. So, i-click na to ng not found button. Kagalantaw ninyo kung ano ang matabo. So, tagaan ka na dahil niya sa enrollment page. So, dire na nimo enroll ang miyembro. So, ibutang nimo dira. Correct mo na siya. Kay otherwise, magpabili na siya nga symbol da. Okay. So, video gay no. Sige lang. Okay. So, kung mag ano kita sang birthday, una gid ang ginatawag nga day, tapos month, tapos year. Day, month, kag year. Okay, so amo na ginahambal na ako, no? Type of entry. Okay, required niya siya. So, baptism, adjustment, profession of faith, rebaptism. Okay? So, unahon natin, for example, ang baptism. Okay, baptism. Kaya rin na. So, mamangkot na siya sa ginatawag nga date of approval sang iya nga baptism. So, ibutang naton siya sa 2017. Bangod kay ginhimo ni siya sang 2017. So, ibutang naton January 7, 2017. Ang ceremony date kung kasano gid siya gin baptize. So, ibutang naton sa January 14. Okay, 2017. Minute number abi 2017-035. Halimbawa mo lang na. Hindi nyo nang pagsapakon ang special minute number. Okay? So, ibutanin nyo dira kung sino nga pastor. Wala man yung problema. Bisa maghambal na siya nga no match found, okay lang na. Wala na problema. Okay? Okay, pasabarido. Mahambal na siya karon niya, no match found, okay lang na siya. Okay? So, hindi lang na pagkabalaki. So, kung sinong naghatag Bible study, pwede niyo na makabutang da. Okay? So, tandaan ginaton ang required dira ang may mga asterisk. Amo gid na ang i-fill up ninyo. Okay? Gender, male, birthday to kagina, ano gani, day ang una, tapos month, tapos
year. Okay. So, pwede mo nabutangan yung mother's name, father's name, ang ihayo, address required siya. Okay? So, ibutang ka abing Haro, Iloilo City. Address line to, hindi nyo na lang napagsapakon. No? So, ay sa mga foreign countries na. So, anong city? Iloilo City. Oh. No. So, hulaton nyo ang iyang i-generate nga. Ibutang ko na lang. Buwa Pasi. City. So. Na. Kay kung mag-type ko mo dira, hindi na niya pagbatunon kung anong type niya. So, pag-type ninyo, mahatag na siya sang i-search niya na, kagmata na siya sang search result, mag-generate na siya. So, kung anong i-generate dira nga lugar, nga insakto sa imong lugar nga gina-type dira, amo na imo i-click. I-click mo ganyan i-hatag sa imo. Okay? Sumayon na, kumabutangan ninyo sa mga phone number. So, una wala pa man eh, pero subong damo na, no? May mobile phone, may sa residential phone, guro na ini sa business, email, kumplituhon nyo na da. Occupation, education, marital status, graduhon nyo gid, labi na gid ko nagbutang ka mo sa picture diri, no, kagtama siya, kagwapa, kagwapo, graduhon nyo gid ang marital status. Kay base kung gwapo, kagwapa na da, pero married gali, kag wala nyo mabutang isang marital status diri o kung gibutang nyo na da nga single, kundi tapos kay magka problema gid kita sinasaulihi. So, butang nyo na da, and then i-save. Okay, so save na to si Yaki Chan. Okay? Madugang pa kita sa ang duha ka mga pangalan. Tapos i-search. So, hatag sa not found button. Tagaan kaniya sa enrollment page. So, ito kagina, baptism. Subong adjustment. Anong butang balon sa adjustment? Ang adjustment ni, nagkakahulugan ni nga, dugay na siya nga nabaptize ng membro. Pero wala siya dahil nato napasulod sa ASMS. Kagatungod nga, dugay na siya na baptize ng membro, hindi man imo ibutang diri ang ginatawag nga entry via baptism, kundi nga ang ibutang naton is adjustment. So amo na ginimo naton sang 2017 nga kadamuan sang aton yung mga church members, ginpasulod naton sa SMS pinaagi sa ginatawag nga adjustment, kay hindi man pwedeng ibutang nimo nga baptism kay dugay naman sila nga na baptize na. Okay, so ibutang naton ang adjustment. Ang pangayoon niya lang sina date, no, kag ang date dira dapat kung sa live account kita sang aton yung SMS, dapat a day before. Kung halimbawa subong ikaw nag ma-adjust sa iya, ang imo nga pizza is kahapon. So kung subong abi is May 4, dapat ang imo butang is May 3. Amo na siya a day before, no, ang pizza nga ibutang nimo. Pero diri 2017 yang aton diri. Okay? So tangta sa 2017 January, gapon, tapos 21. Okay. Tapos year long. Okay. Gender, butang nyo male. Butang tama na be female. Okay. Dito ni siya biya sa San Jose Antique. San Jose Antique. Halimbawa lang man ah. Okay. Tapos ang city mo sina is ngalan sang inyo nga banwa. So ma-generate na siya. So damo-damo na siya. Pero i-click ninyo ang insakto kag amo ning ari diri ang San Jose Antique. Okay? So kung may email siya, butang nyo da
kung may picture siya, butangon siya picture. Tapos kung anong marital status niya, no? Kung divorced siya, kung separated, single, widowed, butangon niya da. Okay? Tapos address, ada naman Philippines. So i-save din eh. Okay? So may duha na ta, si Yaki Chan kag si Earlong. Tapos maduga ang pagkikita sang isa. Nga tatlo gid kay ang isa na karon i-patyo naton, ang isa karon i-transfer naton, no? Kaglantaw naton kun anong mahimo pagin naton sa isa. Okay? So duga ang pagkikita sang isa. Ma-search, gusto niyo na galing mag-search. Okay? Anong ibutang naton? Si halimbawa, mahambal kita. Your mind. Your mind. Okay? So, click naton ang not found button. Okay, hindi man ka mo maka enroll sa new member kung hindi ma-generate ang ma-generate kag ma-click ninyo ang ginatawag na not found button. Okay, so type of entry liwat. Halimbawa, ang ibutang natin is profession of faith. So simple lang ang date kag minute number. So profession of faith, ibutang natin na 2017. Tapos ibutang gapon natin January 7, 14, 21, 28. At tandaan ginaton itong mga pizza dito kagina kung hindi kita mag sinumbaki. Okay? So 2017-078. Okay? Tapos your mind, ang birthday niya is wala pagkalimbutang eh. So, tingta da 12-07-1973. Okay? Tapos, amagapan di? 12-07-1973. Okay. So, butang nato na ruhas. Butang tabi nga Rojas Antique, no? Rojas City. Rojas City. So butang nyo man dira Rojas. So Rojas City, Capiz. I-click nyo na. Okay. Tapos pang-fill up nyo na da kung ano ang ginakinanglan nga i-fill up dra. Tapos i-save. Ay kulang. So ang ginatawag nga gender. So male. Okay. Okay, so may tatlo na kita. So kung inyo nga lang taon ina, kadto ka mo din sa member search. Kag search pagid, so i-generate niya na ang ginatawag nga page sang membership sa sina nga iglesia. So search. Okay, so ari na si Earlong, no? Ari na si Your Mind kag si Yaki Chan, ari na. Okay. So, halimbawa, si Earlong nga ini, no? Napatay siya si Earlong. So din ikaw makadto agud ma-edit mo ang iyang membership status ni Earlong kay napatay man siya. Hindi man na membership info kundi membership status. So kadto ka diri sa tatlo ka buttons, kadto ka sa transaction, tapos kadto ka sa death. Okay? So pag-click nimo sang death, ibutang nimo ang pizza kung kasano siya napatay. So
Ibutang mo siya 2017 gihapon, pero dili na banda sa December 9 tapos i-update. Okay, successful. So kung inyo nga lang taon na dire, kung di na nagkato si year long ato, okay, i-click nyo pagid ang search. Agud niya, makita ninyo. So, wala na si Earlong. Wala na. Okay, dula na siya. Si Your Mind, kag si Yaki Chan, arada. So, kung gusto niyo makita si Earlong, i-check nyo ni, ang checkan nyo ni ang ginatawag na deceased box. Tapos, i-search nyo liwat. Okay. Kag makita niyo si Earlong dira. Okay, hari na siya. Ano? Deceased na siya. Ka sano siya na tawo? Bali July 12, 1973. Pero napatay siya. So lang taw naton kun dili taguro sa history, lang taw naton kun kasano siya napatay. So bali napatay siya sa December 9, 2017. So kita ninyo na klaro gid mga church clerks sa atong mga kauturan, no, sa atong nga mga assistant clerks for SMS kung ano ka intuitive ining ato niya ginatawag nga SMS. Okay. So, ang himuon tapagid subong na tun-anan naton ang ginatawag nga kung paano mag-edit sa members info, mag-update sa membership status, natun-anan naman naton, no? Tapos natun-anan naton ang ginatawag nga mag-enroll sa bagong miyembro, subong tun-anan naton kung paano mag-transfer sa member. Okay? Lantaw naton, tun-anan naton ang ginatawag mag-transfer sa member. Amo lang guro anay nang aton niya tun-an. Kay kung sa bagay ang lawig sining demo, himuon na naton dito sa aton nga local district o kung sa aton local church, kung magbisita sa inyo dito ang aton nga lagad, kag kamo nga nakahibalo na kung paano gamiton ang ginatawag nga SMS, pwede nga kamo mismo magtipon upod sa pipila dira sa mga church clerks kung gusto magtuon, agud niyo matun-an ninyo ini, no? So gin capacitate na kamo sini, gin authorized na naman kamo, agud nga matun-an ninyo kag magamit gid ninyo kay dako gid nga bulig sa aton nga iglesia. So makadto kita karon sa mga forms ang last, pero dire party sa ginatawag nga membership ang dason naton nga himuon subong amo ang party sa pagtransfer sa membership. So kung membership transfer gani, bali duha ka churches ang involved, hindi bala? Duha ka churches ang involved. Himuon naton nga ang CPUC6 amo ni siya ang ginatawag nga transfer out o kon sending o kon granting church. Okay, kag ang aton nga ginatawag nga receiving church, mapili lang ako sang isa ka demo SMS account, siguro ang CPUC10, no, CPUC.10. okay, so natulaan na ito nagligad nga ang una nga mag-request for membership transfer amo ang receiving o kung ang ginatawag ang receiving church, no, ang receiving church o kung ang ginatawag nga transfer in church. So amo na ang una nga mag-request. So i-request naton si i-request naton to si Yaki Chan aton niya i-request, hindi si Your Mind. Okay, so ang aton niya himuon agud nga mag-request kita kadto kita di sa member, pero this time hindi kita di magkadto sa search kundi dire kita kakadto diretso sa transfer. Okay, transfer member tapos transfer. Okay, kay ang aton himuon membership transfer man ang CPUC10 amo ni siya ang aton nga receiving church, kag ang sending church amo to ang CPUC6. Okay, kag i-transfer naton si Yaki Chan.
Okay. Hindi to datong pwede si your mind to kay ginako na gito yan ni CPUC6. Okay? So tandaan naton nga pag-click naton kag ginasang transfer, nagwa din ang tatlo ka buttons. Ang transfer history, transferring to our church, or transferring into a church. So kung transfer in ka nga church o kung receiving church ka, dire ka lang gini button sa transferring to our church. Kung ikaw ay sending o kung granting church, dire ka lang gin sa transferring out of our church, o kung transfer out church o kung transfer in church. Okay, klaro? So kung transfer in ka o kung receiving church, dire ka lang gin nga column, no? Kung transfer out o kung sending o kung granting, dire ka lang gin, hindi ka magbaylo-baylo. Okay, agud di kita magtalang. Okay, tapos agud ma track nimo ang masundan nimo ang history sa ginatawag nga membership transfer sang isa ka utod, pwede ka mo kakadto di sa transfer history. So pili pangitaon naton to ang CPUC demo church 6, CPUC 6 man to kagina. Tapos isulat naton ang si Yaki-chan. Okay? Yaki-chan. Tapos i-search ninyo. Oh. I-search na nato ni. Na. Tapos i-select, select putangalan, tapos i-search liwat. Oh. Dala nga. So okay na ni siya ya. CPUC demo 6. Tapos ibutang labi naton si Chan. Okay. No result. No result. So kung mag-amo na namin sina lantaw na rin natin dito kung ano gid ang pangalan niya. Okay, CPUC.6 Okay. So dasig lang man eh. Okay. Search nyo dra. So lantaw nato ng iyang ngalan. Ah, hindi gali K. H gali Yaki. H. So hindi na niyang button kay sala. So balik kita dito sa 10. Sa 10. Okay. So makatuday kita sa member, tapos click ta ang transfer. Tapos dito kita sa transfer in nga column o kung button, kay kita amo ang ginatawag nga receiving church. Okay, o kung ang transfer in nga church. Okay, so insakto ni siya, transferring to our church. So i-search ani naton ini siya, tapos i-select, select, tapos Yaki. Yaki-chan. Tapos i-search. So ari siya, i-click ninyo kag-include. Kag lantawa kung ano ang matabo sila. So si Yaki-chan actually is being requested. So gipadala na ang request dito sa sending o con granting church.
Okay, so pag-abot na dito, once nga mabato na nila dito, dalon dahil na siya sa ginatawag nga business meeting, no? Dalon na siya, i-present na siya sa church board, tapos dalon sa business meeting para sa first kag second reading. Pero pwede ni himuon sa ginatawag nga church service nga business meeting. Pwedeng hindi na dito pagdalon sa ginatawag nga regular business meeting schedule tungod kay base kon na talagsa lang abiya ang regular church business meeting schedule. So pwede ni himuon dira sa church service business meeting amo na ang panahon after sa Sabasko before sa divine worship. So balik kita sa CPUC that 6 amo ni aton nga granting kag sending church. Diri sa aton daw balik-balik gid kita tungod kay duha ka churches no ang aton nya gina transact agud nya ma-transfer ang membership niya. Pero kon sa inyo na ya, ang inyo lang yang church ang inyo nga atopagon. So diri transfer ano ang CPUC 6 amo ni siya ang transfer out o kon sending o kon granting church. So diri naman kamo sa iya man nya nga column. Okay? Hulaton ta anay. So diri kamo nga kolom kay dito to kaginaya ang 10. Okay, so kita ninyo ari na diri gin request na, so i-check i-click na ninyo pagka second reading ibutang nyo diri ang pizza. Okay, kag mabalik kita dito sa 2017 December, tapos butang nyo diri ang 23. Okay, tapos 2017-0 5-6. Okay, so first reading, second reading, ang pizza sa second reading amo na ni kabutan nyo ang minute number dira, tapos isend. So makita ninyo diri nga granted na no ang request for membership transfer. Okay, so balik naman kita dito sa receiving church ang CPUC 10. Okay, agud niya ma-proseso naman dito ang granted na o consent na nga membership transfer requests. So balik kita dito sa receiving church kag balik kita diri sa transfer. Diri naman liwat kita sa transfer in nga column o kung sa amon ang column nga iya sa ginatawag nga receiving church. Okay, so kadto kita diri ari na sent granted. So i-click nimo na bangod kay nabutuhan na ninyo no nga batunon ang iyang membership dira, so ibutan ninyo ang voted date. Okay, at least may 1 week to kagina nga gap no sa December. So putan diri, tapos hindi ko maigo paggamayon ko anay. December 30. Okay, tapos minute number 2017-097. Halimbawa mo ng aton nga minute number. Okay, tapos accept. Okay, so successful na ang membership transfer request process. So makadto kita di sa member search sa receiving church ni siyang account ha. Okay, di nyo gid pa kalipatan kag i-search nyo ang iyang membership kung bala ara na siya sa receiving church. Kag lantaon man nato dito karon sa sending o kung granting church kung di nag kung ato pa dito ang iyang ngalan. So lantaon nato diri ari na si Yaki Chan. Kag kung lantaon nimo ang history sina makita ninyo ang ginatawag nga transfer
transfer in nga transaction. Okay, December 30 ang approval nga gin-accept siya dira sa newly transferred nga member sa sina nga church. Okay, so ari na iyang ngalan, makadto kita dito sa sending o kung granting church kung ato pa iyang ngalan. Okay, so UC that 6. Okay. Maayo gid nga may nami kita nga internet connection. Actually, kung laptop o kung desktop daw dako-dako nga data ang kinahanglan niya, so mo lang ako kaysa daw hinay. Pero ang cellphone tungod kay gamay lang ang graphics nga ano nga kinahanglan ang mga pictures kag ano. So daw dasig-dasig na siya. Okay? So antaw naton kundi na ngalan ni Yaki Chan. Wala na, ang last na diri is si Your Mind. Kagina ang last diri is si Yaki Chan. Okay? So wala na. So amo na siya kung mag-transfer kita sa membership sa ACMS, automatic na ya, madula na ang iyang ngalan dira sa sending o kung granting church kag automatically ma-appear na dito sa ACMS account sa ang ginatawag nga receiving church o kung transfer in nga church. Okay, so makadto kita diri sa mga reports. For example, gusto ninyo i-update ang membership info sa ang inyong mga miyembro sa iglesia. Kag gusto ninyo magamit sa form sina kadto kamo diri sa reports, member, no? Tapos ma-generate na siya sa sini nga mga forms. Okay? So butang niyo diri ang registration form blank. Okay. Tapos i-list ninyo PDF file or i-print, no? So mahatag na siya sa inyo sang form. So amo ni siya ang magguwa. Okay? So pa-fill up niyo na sa church members ninyo kag pagkatapos pag-abot ninyo sa inyo balay, kung may time ka mo, pwede na ninyo ma-update ang info sa inyong members based sa kung anong ilang insulat dira. Mas maayo gani nga ano ma subaybayan nyo gid ni inyo gid nga ma utihan ini agud nga insakto man ang information nga inyo magamit sa tion nga inyo i-update ang members info sa inyong mga miyembro sa iglesia. So pwede nyo ni i-save as PDF, pwede nyo man ni ma-print ari diri print or i-save nyo as PDF. Okay, so kung halimbawa gusto naton nga mag generate sang membership sang aton iglesia, kag gusto naton ibutang ang basic info sa membership sa aton iglesia, i-click nyo lang na dira, tapos i-list print, kagalantaw naton kung ano ang mga resulta, no? So explore nyo lang, no, mga church clerks. Okay, so ara na, so amo ning mga pangalan, tapos my birthday. Sorry gid nga daw amo lang gid ni kadako, no? I-explore nyo lang kag i-testingan nyo lang kung paano nyo ni mapadako, no? Kay daw kolabos na ginakolabos na kita sang time. So ari diri ang iyang birthday, ang iyang date of baptism, ang iyang gender, iyang marital status. So kung gin-update nato na, mabalaan nato na sa kada miyembro sang ato niya English. So suno sa akon nga gin sambit kagina mga kauturan, especially sa aton yung mga church clerks, sa aton yung mga assistant clerks for ACMS, subuman sa aton yung mga church elders, no, kag sa aton mga church officers, sa aton yung mga pastors. Hampag ko kagina nga pagkatapos ng aton nga pag demo kung paano naton ginahimo ang mga bagay-bagay dira sa aton nga ACMS accounts, gusto na ko na ipakita sa inyo ang account naton diri sa West Visayan Conference. So ang account sa West Visayan Conference sa ACMS amo ini, no? So dito kagina makita ninyo nga may logo diri sa ginatawag nga demo account. Pero kung live account na sang ACMS ang inyong o kung live ACMS account na ang inyong ginopen, madula wala na siya sang logo sang nga may word dira nga demo. So kaangay man sining account diri sa West Visayan Conference, diri makita ninyo nga wala na diraya sang kung ano nga mga logo nga iban. Luwas lang ining logo sa ginatawag nga ACMS, no? So
anong meaning gani sa ACMS, Adventist Church Management System. So, amo ni mga buttons diri nga makita ninyo dito kani kag in, pares dito kagina. Pero diri daw dako-dako ni ang ginatawag nga mga unod tungod ari diri makita na mga statistics, for example, 5-year transaction, no? O ko mga transaction summary. So, may quarterly statistics man kita, no? So, amo ni nga nagalog-lahog ako sa inyo nga mas maayo gid nga ma-update naton sing nagakaigo aton nga mga ACMS accounts kay kun ano ang updated nga kun ano ang mga updated data dira sa inyo nga live ACMS account i-feed man adiri sa iya sang West Design Conference nga live ACMS account. So butang balong kung halimbawa may pangitaon kita nga miyembro, pwede nato makitaan man adiri. Butang balong kung halimbawa gusto nato may balaan kung pila sa membership naton sa Bilog nga West Visayan Conference, gusto nato may balaan kung pila ang mga babae, ang mga kabataan, ang mga pamatanon, ang mga balo, no? Pwede naton makita ina. Kung pila ang mga may bana o kung ang mga may asawa, pwede naton balaan dira. Ina diri. Pwede man naton may balaan ang mga edad sa aton yung mga kauturan. Pila bala sa mga kauturan naton sa Bilog nga West Visayan Conference ang nag-edad sa 40 anyos pataas, pwede man naton ma Hibal Andre. So, dire, for example, amuning aton, sunod sa akong ginhambal kagina, amuning ang aton nga official nga ACMS, live ACMS account sa West Design Conference. So, makita ninyo nga ang pangalan nga ari na diriho, amuna ang pangalan sa administrator sa sina nga account, no? So, sa account sa West Design Conference, ang administrator among inyo nga alagad, no? So, makita nyo na ang halandra. Okay? Tapos, ari ang mga buttons. Tapos, ini, ang kabilugan nga ini, amo ni siya ang welcome page. No? Nga pagbukad mo gid, o kung pagbukas mo gid, pag-open mo gid, sa imo nga live ACMS account, amo ginadayon ang mag-abi-abi sa imo. So, amo lang ginatawag na siya nga welcome page. Kaga, amo ni siya ang interface, no? Ang iyang itsura kung paano ni mo i-click diri ang mga buttons, agod ma pusla ni mo ang mga functions, no, sa ACMS. So diri sa welcome page may ari diri nga ginatawag nga quotation halin sa either sa Bible o kundi gani sa writings ni Ellen White. Sang nagligad lain ang iya nga itsura sa welcome page ta ang iya interface, pero subong daw nag-upgrade gamay, so amo ni nga daw nami naman siya lang tawon. Okay? Anyway, nami man na nga itsura, no, sa aton nga ACMS account. Okay? Ang welcome page sa ACMS account, nami man gid nga may ara man once in a while nga pagbago-agod niya daw hindi man makasulubod nga amo lang gid ang imo makitaan sa balawig nga mga tinuig, okay? So diri may general information, no? Ginahasambit diri ang number of churches naton sa West Visayan Conference, no? Kaga ini sa idalom amo ni mga companies. Ang ini amo ang organized churches, kaga ang ini amo ang mga companies. So all in all may ara kita 423. So ari ang companies 102, tapos ari ang churches blue. So i-explore nyo lang na dira, no? Tapos so far may ara kita nga mga 19,000 nga mga active members. Pasalamat kita sa aton nga leadership nga gin panugutan gid nga at least adako-dako una to, no, agud makita ninyo. Maamat-amata ni kaysang promiro sang 2017, promiro naton nga pagpangayo sang members list sa aton nga mga churches, ang nasubmit diri sa aton nag-abot sa mga 15,000, no. Kaga subong sige nga updates sang aton nga mga churches, sa aton mga church clerks, kaga nagahangyo kita sang services sang aton nga utod kay Jasper Ann Gonzales nga iya nga ma-encode, no, ang mga pangalan o kon ang mga members nga wala pa ma-encode sa ACMS. So nag-abot na kita sa almost 20,000. Kaya nga kon promiro nga gina isip diri nga possibly maabot kita up to 22,000. Kaga
ang 19,844 nga mga active members aton nga aton nga iglesia diri sa West Visayan Conference, no. Bali damo pa ni kita sang i-correct, no, kay possibly damo ni ang nagdubli ang mga membership sa mga kauturan ta. So pwede pa na naton nga ma-correct. So sa subong palanggid nga tuig, in fact pila pa lang kita tunga-tunga pa lang kita sang tuig, o kung wala pa kita kaabot sa tunga-tunga sa tuig, may mga 2,000 na kita nga na encode. So diri makita ninyo, no, ang mga changes ang requested by member o kung member spending approval ang party ni siya sa kung ano dira nga mga bagay party sa ato ni membership, ang mga whereabouts. So may ara kita nga record nga duha diri nga anon, siguro may nagbutang ni diri sang ginatawag nga gin-publish diri, kay publish man ni diri ang mga missing, agud nga mapangita siya. So gina-publish na siya for 70 days diri sa ACMS. So may ara kita nga duha diri transfers, pero dawala gid sang nagsulod, no. So amo ni ang party sa mga sa membership transfer. So may ara diri nga pending transfers waiting for vote from this entity, tapos pending transfers out. So magwa ni diri sa aton, no, o kung magwa diri sa aton tapos masulod sa iban, so wala man. Okay, tapos ari ang rules pending approval, wala pa man ni. So, kay ini siguro tungod kay wala man sang amo ni nga mga transactions nga natabo dira sa aton sa local church. Kay kung may ara kamo nga natabo diri, ma-appear na siya di. So kung ang inyong mga updates ara dira sa local church, o kung any activity nga inyong ginahimo to update sang inyong ginatawag nga SMS account dira sa local church, mag-appear man na siya diri sa iya sang West Visayan Conference. So at least may ara na kamong idea kung anong itsura sa aton nga live ACMS account diri sa West Visayan Conference. So makadto kita sa member, tapos search, ago makita naton ang party sa membership nga nagacompose sa iya ya sa West Visayan Conference, kag daw ano ni siya mga kauturan. Luwig-luwig na siya bangod kay ti almost 20 sa aton ni record sa Southern Asia Pacific Division, kag subong man sa Adventist Statistics and Archives sa GC, nagaabot kita nagligad sa mga 40,000. Pero sang ginhimo na naton ang membership audit, nagnubo kita pa kadto sa mga 30,000+. Pero ang ako niya ginapaabot, kung ma-straighten gid naton ining ato membership, kay daw dako gid nga challenge na mga kauturan ang party sa ginatawag nga pag-straighten sang membership record ta, kag ang ginatawag nga pag-audit sang membership record naton. So amo na nga daw pila na ni katuig daw may mga ano man kita, may progress man ang aton nga mga pagpaninguha, agud ni ma-straighten naton aton record. Pero daw hindi gid kompleto. So daw may ara nga progreso, pero daw wala pa gid na 100% naton, no. Okay, so kun inyo maobserbahan diri, no, dira sa inyo iyang live SMS account, may mga buttons na diri nga new members, tapos new interests, di ba? Kita nyo na nagligad. Akong diri wala. Bangod wala ako sa ginatawag nga authority nga magdugang, bisan pa magbulig, dugang sa membership sa inyo nga local church. Okay? Agimputan na nila diri ang interests. Ambot kung ano ni daw, subong lang man nila ako nakitaan ining button sa interest. Pero daw wala siya. Wala siya gagiho. Kibala ninyo, ang aton ni nga ano, ang aton ni nga ACMS account, I just hope nga tungod kay ginhimo ni siya, may ara kita nga mga programmers nga naghimo sini. 5 gigabilog, no, daw sa madumduman na akong 3 naghaling sa Brazil, ang 2 iya sa US. Sang nagligad, ginahambalan nila kita
gina-instruksyonan kita nga beta pa ning ato niya SMS, but hambalon subject pa siya or under construction pa siya. O sige pa siya nga gina-develop. So amo na nga may mga buttons diri kung kaysa nga hindi ninyo ma hindi nato matandog, no. So at least may idea kamo mga kauturan nga amo ni ang itsura sang ato niya SMS account. Sige lang kay diri sa ato niya mga churches kag especially sa mga pangalan man sang ato niya mga districts, wala pa gid nato na ano. Wala pa gid nato na ma ano ni siya. Ma update liwat kay nag-approve ang ato niya Execom nga sa pipila isla naton ang mga pangalan sa mga distrito naton, no, especially ina mga distrito nga may mga 1A 1B na sa una. So gin bag-o naton na siya suno sa ginatawag nga lokasyon sang distrito lugar, no, kag suno man sa ginatawag nga kun kasano sila na porma nga distrito. So ang pinaka taas nga numero but hambalon sina amo na siya ang daw bag-o lang na porma nga distrito. Pero ang nauna nga mga numero, halimbawa 1, 2, Butambalon, amo na ang nauna nga porma nga distrito. So kung halimbawa 1, 2, 3, 4, 5, ang 5 sina, amo na ang bag-o nga porma, ang 1 amo na ang unang nga porma nga distrito. So wala pa na nato na isli diri, kaga ang akon lang gid nga lay guys sa inyo mga kauturan, especially sa atong mga church clerks kag sa atong mga assistant clerks for ASMS, kamo nga may ginatawag nga login credentials, kamo nga may username kag password, no. Once ma-open ninyo ang inyong account, liwato na ako, no, kung ga-practice kamo dito kamo practice sa demo accounts, no. Kabalo sina ang kabalo kamo sina gitagaan ta kamo sa username kag password sa demo accounts, no, sa ASMS. Pero kung final na, kay kabalo na kamo, kag ang inyong i-entry, ipasulod diri sa ASMS ninyo is final na nga record, no? So, ang o kung final nga mga action, so, i-open na ninyo ang inyong live account. Hindi na kamo mag-practice dira. Kay, halimbawa, may nagsala kita, kag gusto natin i-correct ang aton nga sala, pangayuan gid na kita sa ginatawag nga minute number. So bangod kay ini nga mga accounts, actually official accounts ni siya sang aton nga iglesia. Ipakita ko sa inyo, for example, no. Ambot ko may ari ako ni diri kay dito lang gid na ako permi nagagamit sa nagagamit ako permi sang demo account, kay dito pwede kita gid na nga maka-practice. Diri sa aton ni nga mga official accounts ni mga official actions lang man ang pwede nato mahimo diri. Kaga wala kita naga-practice diri. So lantaw na nina kon kon may pwede ako ipakita sa inyo parte sa ginatawag nga kung paano nga kon halimbawa mag sayop kita, gina-require kita sa ginatawag nga minute number. Halimbawa ini si Antonio, wala pa ni siya sang first name. Halimbawa makadto kita diri, wala. Daw wala pa siya fully nag ano. Dako manabi nga bagay mga kauturan ang ginatawag nga internet connection naton. So mas maayo gid nga may maayo kita nga internet connection. So mabalik kita liwat. Agud nga ma-load gid ang bilog nga page kay subong mga kauturan. So makita ninyo diri may version number siya, no? Kaga diri amo ni siya ang asms.org is an official system of the Seventh Day Adventist Church. Makita niyo na diri sa idalom, no? Okay. So lantaw naton. So maayo gid mga kauturan nga i-explore ninyo, no, ang mga buttons diri sa SMS account naton. Pero mas maayo kung mag-explore kita nga dito lang gid kita sa aton nga demo account. No, agod nga kung magsala kita, wala sing problema. Okay.
Okay, ilang taon ko liwat ha? Kung wala ako sa ano, wala ako sa authority. So, hindi man ako pwede maka update sa ginatawag nga membership status ang mga miyembro. So, hindi ako pwede makadugang sa miyembro, hindi man ako maka-update sa membership status ang miyembro. Diri lang taon natin kung anong iya nga pwede mahatag sini sa aton. Okay. So, pwede ako makabulig sa ginatawag nga pag-edit sang members info. No? Pero hindi ako pwede maka-edit sang membership status. So, butang parte sa kamatayon, parte sa ginatawag nga censure, parte sa removal from church membership, parte sa missing, o kung parte sa ginatawag nga adjust out, wala ako gitagay sa authority. So, amo na nga ako na humble sa promiro nga may mga butang nga pwede na ako mahimo diri sa SMS, may mga butang man nga hindi ako authorized o kung allowed. Okay? So, diri lang guro gi kita mga kauturan. Salamat gid kagabay nga matuytuyan kita kung magiyahan no, sa sining aton nga exposure sa SMS, no, kabahin sa mga functions, kabahin sa kung paano natin ni siya gamiton. Agod nga mangin mahapos, no, kag madasig, kag sigurado ang aton nga mga paghimo sa aton nga mga hilikoton diri sa SMS kabahin sa pagmanage sa membership sa aton ni church. So ginapangamuyogin naton nga ang Ginoo gid magahatag sa aton sing kaalam, agud nga magamit naton ini nga mga galamiton para gid sa kauswagan sang buluhaton sa iglesia kag para man sa kaayuhan no sa aton nga mga kauturan. So salamat gid kag ang Ginoo among padayon nga magapakamayo sa kada isa sa inyo.